FM. D3 Bio Health. Ni isa ka makusog nga anti-fungal agent. Tikas pa. Kaspa dala. Das may pabutangan mo lang, kaspa. Ang masking disease na. Mga kuko nga, doon di maayong patuloy lang. Nel fungi. UTI, no? Kung ang cause ang imo nga UTI, especially sa mga babae, is fungi, kaangay sang yeast infection or ining gito ang candida infection. Inom gid D3 Bio, dako ginaya makabulig gid ang D3 Bio sa pagpatay sa mga fungi sa imo nga mga urinary tract. Bangod ginatunaw sini ang cell membrane sang iya nga mga hyphae, no? Kag ginasuportahan ni D3 Bio ang mga microflora sang imo nga flowers para ma-maintain ang desired pH acidity sang sini kag ma-maintain ang hamot sina. D3 Bio with Physio. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. ang bulak. Yes. Luksa? Ha? Bulaklak, bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Bubuka ang bulaklak. So Ang bulak na. sa hilanat Sir JP, sipon kag ubo, amo ning simptomas ang ginatawag trangkaso. Correct. Ini ang nagapamatuod nga nagatrabaho ang imong immune system, no? Apang kung masobrahan sa reaksyon ang imong immune system, mahulog ini sa cytokine storm. No, dire makabulig ang D3 Bio nga mayara sang vitamin D3 nga nagaregulate sang immune response ng imong mga white blood cells, especially ang imong T regulator cells. Subong wala mahadlok ang tao sa sa COVID. Especially kabalos la D3 Bio. Oh, wala na yan. D3 Bio with Physio. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ako si Jomer. Tutumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan pa ini sang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tiluan ang pilas, batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP ngayara sa D3 Bio, no, makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas, hilabi na sa mga damaged organs, no, kag mga pilas sa panit. Economic yung D3 Bio, no? Pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio, pero digit ka mo. Oo. So, amo na mabintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ko kuno nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Wibis la ko makadto kay kapamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapang galbot lang ang flower. Ginapang-ipo, yan. Kag ginahimo ya bouquet. D3 Bio with Physio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
tayong mababati. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang Kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 11:04. Ining oras sa dulong sa isang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapiko na, nakadetox ka pa. Kag sumuman sang Detox 500, the superior antioxidant, Mighty C, ang alkaline vitamin C, kag D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Saboroso! Kampiyon, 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 kampiyon! K5 News FM. BPS. Kampiyon, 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 kampiyon! Isa ka marinay nga aga, syudad kag probinsya sang Iloilo. Kita na nagapanamyaw ka nagabi-abi sa aton sing nga mga ka-K5 sa 80 tanan ka mga barangay sa syudad. Sa 42 ka mga kabanwanan kag isa ka component city ang syudad sang Pasig Gabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa kutob sa malabutan sa ato nga pagwaragwag sa mga nagamonitor sa ila sinitag sa ka mga radyo. Nakatutok sa K5 News FM Iloilo 88.7. Ari kita sa FM band. Kag sa mga nagamonitor via Facebook Live sa ato sa mga K5 sa bilog sa nga Western Visayas, sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas. Kag sa aton sa nga mga Ilonggo nga mga OFW sa mga bahin sang kalibutan, isagid ka maayo nga oras sa inyo tanan-tanan. Kita ang temporaryo nga magatalo sa inyo sa nga Riglo Angkorman kay ka K5 John Sapio. Ako naman inyo lagad ang inyo ka K5 Enrico Tupa Surita Jr. Welcome sa ato sa liga pagpangalagad diri sa Lunes edisyon sang programa 11 MBPS. Adlaw kita subong Lunes mga ka-K5 pizza 22 sa bulan sang Disyembre. Ikaapat ini nga Lunes sa lima tanan ka mga Lunes sa ika-12 kay tapusan ng bulan sa saning tuig 2025. 11 Mbps. Sa ato sa liga pagpangalagad, tatlong tulog na lang kamagabot na kita sa adlaw sang Pasko. Kag pulo adlaw na nabilin kag bugto na ang urangos sang tuig 2025. 11 Mbps. Welcome tuig 2026. Ano naman nga palabuton tanong sa tuig 2026. Ang tuig sang kabayo. Subong ya tuig sang manog. Ayan damo man ang gin pang traidoran subong nga tuig. Kay Year of the Snake. Kadamo sa mga nagbululagay man subong nga tuig 2025 no. Pero kung tani pagsulod na sa tuig 2026, parehas ang kabayo nga mapagsik, na mapag-on. Hindi lang tama ni paha. Pero as usual, kita nga mga Pinoy basta gani bagong tuig, bag-o man no nga aton sa ning paglaom. Ang importante malang why kita nagadula sa aton sa ning paglaom. Mangin very optimistic kita. Very positive kita. No sa aton sa ning pagpangabuhi despite sa mga problema nga aton sa ning ginapangatubang. Sa gyapon fight lang. Samtang may buhay, may pag-asa. 11 Mbps. Sa ato sa ring pagpangalagad, manenaya subong tiyemputa, ang hindi tal magwantahan subong grabe na gid ang traffic. Sa din ka man subong magkadto, ilabi na gid magpadulong ikaw sa downtown area, ang traffic hindi na gid magwantahan. Ati anon tabi kay malagaw kag mamalaklon man ang iban. Bisan gamay lagi nga mga preparasyon. Now sa saning adlaw sang Pasko,
kapag sugalaw sang bagong tuig. Diba sa gani speaking sang Pasko kag bagong tuig, hindi kin madula nga istoryahan ang mga presyo sang hamon kag mga prutas. Gabaha subong ang mga prutas sa dalanon sa downtown area sa palibot sang Haro Plaza. Now, ang kulang kay kwarta mo. Damo-damo kasang pilian ng mga balaklon, mga ka-K5. Now, ang iban, bisan paano, gamay nga ba preparasyon, gamay nga handa. Importante, ulot danay kamo ka nagahinuropay. Importante kamo nga magpamilya, nagabinugdanay, maayo ang inyo sining nga pagtamdanay. 11 Mbps. Ano ba lang mabing talupang doon sa mga balita nga aton sining nga pag-istoryahan sa gyapon mga ka-K5. Mainit sa gyapon nga ginaistoryahan sa bilog sining nga pungsod Pilipinas ang ining kamatayon, no? Ni Anay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. 11 Mbps. Samtang nagausad ka nagalakat ama inadlaw, amat-amat subong nga nagasanagman, no? Ang pilasari ka mga impormasyon angot sa kamatayon ni Cabral kay madamo ang nagahampang, no? Nga mga sa aton sing paminsaron sa mapumulyong Pilipinhon kung ano ginatabo, no? Sa kay Anay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. 11 Mbps. Matapos ang report ining nasapuan ng wain ng sangkabuhi dito sa may kilid sang Buid River sa may Cannon Road, no? Dito sa may bayin sang Tuba Benguet, no? Sa may area sang Baguio City. Pasaka sa may Baguio City, maagya mo ning Cannon Road, mga ka-K5. Kaya dito madamo sa managalapta naong nga mga CCTV footage nga kwa man naong sang mga salakyan nga naglabay dito sa area nga makitaan ining si Cabral nga nagapungko sa kilid sang pilaas. 11 Mbps. Matapos ang ining nasambit sa nga report kag madamo ang palamukutanon nga si Cabral gidmanto ang nahulog kag napatay. Kay mismo pila naton ka mga opisyal kag senador. Ilabagid si Senador Kiko Pangilinan luyag nga padalman kag imbisigaran. Kay base blakon piki ang kamatayon sini no pagwaon lagid mga ka-K5 nga patay sa litimo kay buhi pa. Do sa pelikula lang, no? Amo kung kaysa mga bunga man ni sa aton ni imahinasyon sa aton singa paglantaw sa mga serye, sa mga Netflix, no? Kag iban pagidira nga lantawon nga hindi kung kaysa madula, no? Ang ining makaangay sining mga insidente nga nagahampang sa aton sining nga mga paminsaron. 11 Mbps. Sa basic kung fake deaths, no? Ang natabo sa kay Cabral. Pero sa confirmation kag sa autopsy mga ka-K5, dito ginkonfirmar nga ang nasapuan sining nga babayi nga dito sa kilid sang Buid River, ginkonfirmar nga mo mismo si Anay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral. 11 Mbps. Kaya anong natabo diri, sa subong ang bangkay gindala na sa Metro Manila. No, ang bangkay ni Anay DPWH sa Undersecretary Cabral, mga ka-K5. Pero ano gid ang natabo sa iya, no? Kay ti kon sa ila sa nga investigasyon, waay sa nakitaan sa nga foul play. Nabot sa lingon, waay sa nakitaan yan man nga mga pilas, no? Sa lawas, tuga bisang buno, tuga sang kuga, tuga sang pagkatiro, no? Kundi ang ginkamatay, no? Traumatic trauma, no? Tungod sa pagkahulog sini sa nasambit sa ning pilaas nga maginablubanta mga 30 metros ang kalabuon, ang kataason, no? Just imagine ang 30 metros ginakumparar nila sa pulo ka story nga building. 11 Mbps. Amo ni kataas ang ginhulugan, no? Ni Cabral. Pero ang pamangkot nagkumiter giban sa sang suicide. 11 Mbps. Hindi niya na madala mga ka-K5 ang ining pressure
kag mahimo at ubangon sa ning nga kaso in connection now sa saning manumalya nga flood control project. 11 Mbps. Ang lugar kung sa diin now dito nahulog si Cabral, pila lang dito ka metros mga ka-K5 amo man now ang gina-issue subong nga flood control project nga gina-question man ni Baguio City Mayor Benji Magalong. 11 Mbps. Gina-question sa yung proyekto nga mahimo palpak now substandard kag natala na ini nga paidalom pa sa investigasyon kung sa diin diri nahulog no pila ka metros ang kalayon sa nasambit nga proyekto sa ginhulugan ni Anay DPWH Secretary or Undersecretary no Cabral. 11 Mbps. Istorya ni kondugang sa ato nga pagpangalagad sinugid man ining si Anay DPWH Undersecretary Catalina Cabral kay kulang tawo naton mga ka-K5 ang background ni Cabral no bilang DPWH Undersecretary hindi matantan damo ini siya nga nabaton nga award. 11 Mbps. Ayan, bala mo kung kaysa ining issue sang flood control project now sa iban sa ning nga mga opisyal nga nadalahig subong now sa issue now pariyo sa pamilyar Diskaya grabing libion man to ni Sara Diskaya mo balaan ta kung ano ang mga epekto psychological effects ni halin sang una niya kung hambalon kaya nga prisuhon mapriso ikaw damo giyang nahadlok mapriso no sa una niya ako may sala kao kung mga bata kao sinya hala mo no prisuhon kagit so ang impact sa paminsaron ta in terms sabi nga mapriso tama ka bugat 11 Mbps. abisin o na presenta nga luyag mapriso no nga mapriso ikaw sa bilangguan no limitado ang imo sining freedom no ara ka lang sa kwarto no ti tama ni ka sakit no batsagon nga mahimo sa saning mga imbulbado sa flood control project nga ang ila diretsuhan sa ulihip prisuhan. 11 Mbps. Istorya ng dugang karon sa ating pagpangalagad kay isa-isaw naton ang background ni Anay DPWH Undersecretary no Cabral. Kung nga ang nangin bantog ini siya pero grabe man ni siya mo amo ni hambal na bla Rose from the rock halin sa manubo sining posisyon tub-tub nga nalabot sini ang posisyon nga pagka-undersecretary sang Department of Public Works and Highways kagambal naton madamo sang award no ining si Cabral mapa national man sa may pungsod Pilipinas kag mapa international. 11 Mbps. Alas 11:18 sa ating pagpangalagad ang ining oras sa dulong sa inyong sang extend food supplement format para sa pangmatagalang laban na mag-inom na sang extend food supplement format sa piyak nga bahin mga ka-K5. Good news ni sa mga motorista na guro gamay mo lang nga pamaskwa sa mga products sa petroleum products company na kaysa buwas nga adlaw pizza 23 magadubo ang presyo sang mga petroleum products. 11 Mbps. Ang iganubo sa presyo sang gatong na mga ka-K5 on the part sang gasolina magadubo sang 80 sentimos kada litro. Ang iganubo sang gasolina samtang isa ka piso kag 60 sentimos. Ang iganubo sa kerosene kag isa ka peso kag 30 sentimos. Ang iganubo sang diesel o kon crudo. 11 Mbps. Pila manalos kasi mana nga lunsay lang increase pagsaka sa presyo sang gatong mabatian ta. Kabisan paano before sang pagsaulod sang Pasko ang iban sa rin long drive na bakasyon na sang iban at makakurok kinot gawa mga ka-K5. 11 Mbps. Alas 11:20 sa ato sa pagpangalagad ma-check attendance tanay mayong agagid kay Sir Noy Renato Foliona, kay Sir Julio Sancho Abelarde Medina, kay Sir Arman Bacogo ay mataksi ka mobile
patrollers naton. Busog-busog na siya sa kahapon. Nagpatigayon sa Thanksgiving party. Christmas party ng taxi and mobile patrollers naton sa K5 News FM Iloilo. See you naman sa masunod sining tuig. Kay Ma'am Aisha Ahmad, risubong sa syudad sang Iloilo. Medayaging aga kay Ma'am Sako siling batchmate. Kay Ma'am Ann Longares at Kalyaga Salim. Gamo ni Tora sa may Ungka Dos Pavia. Kag subuman kay Sir Jesse James Garvillas. Happy birthday o hindi gan bunyag at inan. Panglaba kay malagaw kay Selpa Batsuyan sa 25. Thank you kay Sir Jesse James Garvillas. Alas 11:21 sa ato sa pagpangalagad. Sa piyak na bahin, pila ka malabing talpang suning nga mga balita lokal. 11 Mbps. Kung mainit nga ginaistoryahan ang ining kamatayon ni Anay DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Mainit nga giistoryahan sumong. Grabe itong tatlo ka mga sospek na nagsulod sa GT Mall. Sa nagligad sa ning nga inadlaw, paldo sila ba? Just imagine mga surusubra 30 milyones pesos ang ila sa ning nga nataban sa isa ka jewelry store kag isa ka money changer. 11 Mbps. May mga development kita mga ka-K5 kay may isa sa ning ka concerned citizen nga nagtanyag sang reward kung sino man ang makatudlo sa saring nga sambit sa ring nga mga sospek na pagatagan sang 50,000 pesos nga reward. 11 Mbps. Sa piyak nga bahin, mga miyembro sang termite gang. Kaya mo gilantaw nila mo kung magambal kita nga termite gang daw gintiguluhan ni silang nga mga anay. Kaya di pa matsaga naton, grabe ang mga pagkutkot nila. Kung lang tawon naton ang background siya ni piladri ka mga suspect ginatudlo anay mga minero naga-engage sa mining. Kung sagad ka sa mining niya kutkutan ay dukta. Alam mo ang style nila ni mangita na sila sa buho nga pwede magyan. Usually sila ang tagsa sa ka mga mall may ara din sila nga alagyan mga ka-K5 nga mga sila nga ton na lagyan do sang ila sa nga higko sang ila sa nga kanal dira kaya maagi pero gantahon mo man kunok baho kung kaysa na ginaagyan mo da halin nga baho sa CR pero pasensyal sa nagatimo-timo kadagato temprano subong sang panyaga kaya mo nang ginapa nila ang ginaagyan nila pagkatapos kung may nasa magyan amo na sila nagahimo sang buho nga lapos dito sa sulod sang mall pagkatapos sila tukabon ang tiles ang salog para makasulod sa mall mga K5 tinuwani ka mga tenants ang gisulod nila isa ini ka money changer kag isa sa ni ka jewelry shop. 11 Mbps. Waay ginadula sang pulis naton ang ining inside job. Kay kung waay kaya nuhaw, waay kasang ideya mga ka-K5, paano mo may baluan? Nga mo nang alagyan day? Di mo silingon, base kung manag-ubra dira o kung may mga ideya sa master plan sa nasambit sa nga mall, dira nakitaan mga ka-K5. Kaya kung ikaw kung gabago ka pa lang sa isak lugar, gaparang damgo ka. Hindi kaya kabalok ka pasikot-sikot kung hindi mo sa unado mga K5. Kung masaling abaw ang ining nasambit sa ning buho diyo. Lapos ni sa amo sa ning tenan. Lapos ni sulod sang mall mga K5. Hindi niyang balaton isa lang ni kadlaw kay isa kagabi nga ginubra. Lawig nga inubrahan ay. Dumduman yun ng kaso man sang Iloilo Supermart sa may Barangay Tabok Suba. Kung sa diin nalin dito sa may sapa-sapa. Nagskamang ka nagkutkot
dakot ang ninasambit sa mga suspect. Di daw based siya sa information do mga 5 million pesos yung nakuha sa Iloilo Supermarket. Kaya niya dako abi kay mayara sang jewelry store. Now, mga alahas na taban nga it worth nagalambot ang kantidad sa 30 million pesos. 11 Mbps. Magluwas pa sa mga K5, may mga kwarta pag nakuha sa money changer kag sububan sa jewelry shop. Amo nang masubra 30 million pesos ang nakuha sa mga suspect. Tiginalantaw sa hindi magnubo, sa tatlo ang mga suspect. So, 50 mil subong ang gintan ay nga reward money sa makatudlo sa mga suspitsado. 11 Mbps. Sa piyak nga bahin, ang IPPO gimpasalig ang mga taga-Pavia nga masulbar ang kaso nga nagsulod ka nagpangransak didto sa money changer kag jewelry shop. 11 Mbps. Ibalote karon ang report ni Kaki5 Karen Badilla direkta sa Ibanwa sa Pavia kag sa statement man sa katong sa ring Provincial Director Iloilo Police Provincial Director Colonel Bayani Rasalan. 11 Mbps. Alas 11:26 sa atos nga pagpakalagad. Ang ining oras sa dulong sa inyo sang Power Trio. Subong nga tiyempo, grabe ang mga masakit. Trangkaso, hiladat, ubo kag sipon. Inom kita Power Trio para dugangan depensa. Napabaskugon tangat sa immune system. Batok sa mga nagkalain sa nga balatian, mag-inom kita sang Ditex 500. Kag suman Mighty C kag D3 Bio. 11 Mbps. Ini mga dekalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang klinika di Alternative Medicine and Wellness Center. Mabakali sa mga klinika outlet naton diri sa mga syudad sa Iloilo mapamtang ato sa klinika outlet sa Dalan E. Lopez sa tupad sang St. Robert's International College sa Ilirada sang Robinson's Place Haro. Sa may Banwa sa Mayag na pamtang ato sa nga klinika outlet sa may barangay Baybay Norte sa tupad sang MCR Agriventure. Sa syudad sang Pasig sa may barangay Poblasyon Ilabon kag sa may Banwa sang Kalinog na pamtang klinika outlet naton sa Coast Mart Kalinog. Kag available man ang mga klinika products naton sa 5th District sa province of Iloilo, taga Sarada, taga Balasan, Estancia, Ahoy, Barutak, Viejo, San Dionisio, na Concepcion. Makabakal kita sa mga klinika products na sa may Bell Pharmacy, sa may Banwa sang Sara sa tupad sang Sara Rural Health Unit. Kag mabakal man sa mga pangunang butika sa inyong lugar. Kag kumalayo mabutika sa inyong lugar, why problema? Pwede kayo ma-order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, ang tanan ng mga klinika products, mga kakifan. 11 Mbps. Mayong odto kay Ma'am Bing Space J, kay Sir Richard Heka, naga-monitor na sa baybayin sa Days Hotel sa kusina. Warriors, adlaw-adlaw kami ga-monitor gina. Thank you, gid sir. Anong luto tada? Anong kalanon tada sa Days Hotel? Samtang kuan kamuda nagakihad-kihad sa mga panakot na ang mata kag ang dulunggan. Ang mata ara sa ginaubra, ang dulunggan pamati lang di. Basi kon marulantaw pagig kamo, basi kon makihad yung kamot nyo, ha? Halong-halong kamo. Alas 11:28 sa ato nga pagpangalagad sa piyak nga bayin mga Kaki-5. Iga-check man naton karon ang dugang report ni Kaki-5 Karen Badilla ay masubo diri nga balita. Sus Mariuse po, ang asawa kag bana nag-away. Tub-tub sa ulihi na kuryente ang asawa. Anong rason kung nga ang nakuryente ang asawa? Nag-away lang kamusang bana na kuryente. Kaya makaluoy diri mga K5 kay ang asawa binawian gid sang kabuhi. 11 Mbps. Na mga problema sa pamilya kapag inasawahay. Istoryahan ta mayo. Ipadala ta sa mayong istorya. Amnang ba nila nga bisan bulag. Bulag ya puti sa dikolor. Galit mo kay Mang Laba. Mga away niya, mga normal man lang na. Pero not to the point na magalabot kita, nga pinatyanaygan. Ano natabo niya nga nakuryente ng asawa, ha? Nag-away lagi sa bana. Sa dinggan ito nga lugar nga nag-trending subong, do samar kung di kita magsala.
ang asawa, linagas siya sang binangon ang iyasing bana. Ang grabe ko yampad sang bana mo. Ginawidan sa may mata kag mga kabataan nila hay galibion. No, kay labon iya sang asawa ang iyasing nga bana. 11 Mbps. Yanong rason diri, no? Nga nag-away ang mag-asawa na kuryenteng asawa patay. 11 Mbps. Ang ining mga inaway, surusunggod, normal malang na sa mag-asawa. Ano na nga, dapat ba si kulang sa angga? Pero kaya mo ning tabo sa pamangkot, mapabalik pa naton. 11 Mbps. Amo ni nga mag-asawa, mag-away bla. Ba pasang karon tagi paminsaron ta. No, kay nga hindi na naton mabalik pa kun ano ang mahimo matabo. 11 Mbps. Saan ubuson mo padang luha mo? Na, kung may mga nalain na tabo, may mga napatay na, hindi na mabalik ang kabuhi, mga kakipay. Naman kung kaisa nga dapat, no? Hindi maproblema sa panimalay, dapat istoryahan, no? Sang matawhay, sang matarong, mga kakipay. Kag dapat ang magtimbang sa nga bahin ang asawa kag bana. Hindi lang init ulo, no, patawhayan. Kag kung mag-istorya, hindi man pag-istoryahan ko ng bana nakainom. 11 Mbps. Kay Sir Kim Hirosopanes sa Maya Syudad sang Pasig, na may dayag nga udto kay Ate Den sa may Kalapawan, Dumaraw Kapi. Kag sumuman sa kay Lola Angelita Panes sa may Barangay Arak, Pasig City. Kag sumuman kay Sir Francis Latombo, na gumanitor sa may Tuyungan, Kalinon. Kag sa kay Noven Hirosa, no, sa may Barangay Baldosa, La Paz. Kay Sir Nonito Sumbong, sa may Zone 3, Baldosa, La Paz. Mayad ayaging gaod. Pagbalik ta, iga-check na to report, iga-K5, Karen Badilla. Update sa saring pag-run siya. Now, sa saring duwataran ka mga establishmento o contenant sa sulod sang GT Mall, ang ining jewelry shop, kag isa sa ni ka-money changer. Anong latest dali? Kay subong nagalapta na ang hitsura sang saning isa sa tatlo ka suspect nga nagsulod sa sining duwa ka mga gimpang biktima sini nga mga tenant sa sulod sang GT Mall. Ini kag iba pang mabalita sa atong pagbalik pagkatapos ang pinaka-importanteng mapaybalo, palihog standby. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluho sa bagong paglao. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangyayato ako ni Government Week. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako isang clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil para actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa akin.
panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes. Wala pa yun na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabutlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Tabarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mali. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Maypool. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Pabudlay, kalipay ag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan anuman na Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay
bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Miluoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Miluoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag na serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Miluoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Miluoy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Miluoy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Pabalik mga K5 sa ato sa nga pagpangalagad diri sa Lunes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Sa gyapon kita ang temporaryo nga nagatalo sa inyo regular anchorman kay K5 John Sapio, ako naman si K5 Enrico Tupas Surita Jr. Alas 11:43 sa ato nga pagpangalagad ang ining oras sa dulong sa usang Ditex Beauty Soap. Para sa mami sa maputi sa nga panit, magamit sang Ditex Beauty Soap sa ato sa nga pagpaligo. Kag of course, para hindi kita manimaho balhas bla, hindi kita manimaho bayabas, kung mag-alsa kita sa ato sa nga butkon, gamit kita Clinica Deo Fresh para protektado kita against sa ato sa nga baho balas, kag kung ano man nga mapanemuan, no, baho balhas, baho sa ato sa nga lawas, magamit sang Clinica Deo Fresh mga kakifay. 11 Mbps. Iga-check na to report ni Kakifay Bakaren Badilla na kung kumusta ang pinakaulihi sini ng development now sa kaso nga pagpanansak sa money changer kag suman sa jewelry shop sa sulod sa GT Mall. May 50,000 pesos o kung 50,000 pesos nga reward nga gintanyag, no, sang isa sa concerned citizen
Kay kung sino makatudlo sa suspect. Kay kung familiar ka mo si itsura, ara na, no, nagalapta. No, online base mapagwa tang itsura bla ka kay 5 Lawrence. No, di ba kitaan ninyo amo ni ang hitsura. Now sa isa sa 3 ka mga suspect nga nagsulod, no, mismo dira sa bayin sang GT Mall. 11 Mbps. Kag lakip man diri, way magdadula sa katon sa ning kapulisan ang ining anggulo nga inside job. Kay ti kwan mo sa ulado ya ang pasikot-sikot dira kabalukon ano ang ang plano anong itsura sa kabelugan dira nga GT Mall. Sa diin ang ila sa ning kanal dra ang mahimo nga maagyan para sa Kampiyon Report o pod kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Enrico, wala ginadula sa Iloilo Police Provincial Office kon IPPO nga ang anggulo nga inside job ang natabo sa pagransak ni sa money changer sa jewelry shop diri sa may GT Town Center kadtong Disyembre 17 sang kaagahon. Sa sunod diri sa kay IPPO Director, Police Colonel Bayani Razalan nga sa unado K5 Enrico no sang 3 ni ka suspect ang floor plan sang mall rason nga mahapo sa ila mangita sang alagyan padusok dito sa may Nwak Thai massage at magsaylo sa jewelry shop pasulod naman dito sa may money changer K5 Enrico. So bot silingon pag-agin diri sa may kanal ang ila sa niyagin target dra makasulod sa massage center. Yes, kaya mo gina ang pinakauna K5 Enrico kung sagwa ka amo na siya ang kumbaga visible kay Enrico ang Nwak Thai massage. So gingubada nila ang salob. Semento. Ang salob, tiles no naka-tiles sa K5 Karen, di ba? Yes, yes. So pag guba nila sa nagsulod sa Nwak Thai, pagkatapos nakalapos sila sa jewelry shop kag sa money changer pinaagi sa Kisame. Ang sa jewelry shop kay 5 Enrico, paagi sa Kisame. Then sa money changer, ang ining mga kawatan, nagbalik dito sa may Nwak Thai, ginguba nilang padlak sa Nwak Thai massage. Then mo nga nakagwagid sila, kumbaga nakaagid sila sa labi sa mall kay 5 Enrico. Kag naglakat, pagadto dito sa may money changer, kag ginguba naman ang padlak kay 5 Enrico. Okay, so why abi alarm, no? Usually, abi iban sa nga mga high establishment, no? Basta ganit mga amo ni jewelry shop, no? Mga changer, halin sang una gina-required na tani sila sang alarm gida K5 Karen, no? Kay kung magsulod ra amo na nga subong laka ka lang kakita nga may mga bangko nga ginsulod kag maluwas na iawan ka na kakuha sang kwarta sa vault sang mga bangko ka K5 Karen mo, hindi na ordinaryo nga vault, no? Kag isa pa once siya makasulod kay sa bangko garing na gagahod na kung kaisa may linyan ang galapos bla sa pulis naton, kaysa una dugay mang patrol naton, sang una may mga alarm ang mga bangko nga kibot ka lang kay kung kaisa matandog bla sa mga ilaga, no? Ang isa ka bangko naga-alarm na K5 Karen. So dapat ini mga high establishment nga mahimo target sa saning nasambit saning mga pagpangransak ang mahimo may mga alarm system man sa K5 Karen. Kaya mo ni sa subong K5 Enrico, according sa kay Colonel Razalan, nga padayon ni ang ilang nga paghinon-anon. Actually, wala yan igin detalye sa aton sa katapos ng media kung ano ang security protocols sang GT Town Center. Kaya siyempre ila naman na K5 Enrico. Tapos, ang sunod sa kay Colonel Razalan, nga may mga din pang suggest sila no kung ano pagid ang dapat nga idugang sa ilaya nga security measures dira sa mall K5 Enrico. Kalikod sa bagay ka K5 ka nasudlan ka na masulit ka pa dito. Siguro sa iba naman nga mga establishmento no nga lungan kay base kung may mga target pagid sila kaysa una di pag biktima nila kay Iloilo Supermart ang ini masuspect kung nagsaylo to sa Negros sa Black K5 ka. Yes, ang ang Gaisano Capital sa San Carlos City. Do after sang pila na kaadlaw gisundan dito sa may Negros sa Oriental sa may San Carlos. Negros Occidental. Negros Occidental pala ang San Carlos, no? Yes.
I stand corrected, no? So, amo na, base kung may ibang pagiblang nga mga target like K5 Karen, so dapat yung mga establishmento, dapat very aware man sila. Galing kay doon yung mahimo nga, for example, ikaw ang money changer, gaubra ikaw da kung gadumala ikaw, pwede mo adlaw-adlaw makuha ang kwarta ka K5 Karen, dalon abi papuli, pareho sang mga pawn shop, abi, mga alahas daw, why man nila yung ginadala pa ulit, doon lang sa ilan a vault? Oh, kag isa pa kung amo ina K5 hindi ko do medyo delikado man tibog labas brasundo naman kung ano ang pattern nila. Pero ang sunod diri sa kay Colonel Razalan nga di ba ang ginasuspektahan nila nga ining tatlo ka suspect miyembro sang termite gang. Pero sa kay Colonel Razalan kon mga miyembro sang termite gang mga pangayaw hindi pa na sa subong no mahambal sang aton nga kapulisan pero suno sa kay Colonel Razalan nga ang ining mga miyembro sang termite gang mga anay ini sila minero o kung nagapang mina kay 5 Enrico amo nakasanay sila sa kutkutanay kag pagsuhutay sa dalom sang duta kay 5 Enrico kag anad man ni sila nga init magtiner sa mainit nga lugar kag wala sang hangin bala amo na nga grabe sila kay 5 Enrico kag suno sa kay Colonel Razalan posible nga isa ni kabulan naging planuhan kay 5 Enrico no una naging pang surveillance dira nila ang palibot sang establishmento kay 5 Enrico at pangati na locate nila kung sa diin sila dapat maagi at kung diin sila malusot pasulod sa mall kay 5 Enrico para mahimo ni ang krimen or ang pagpangawat kay 5 Enrico. Pero kung nalantaw natin nga mga pangayaw ini, laban-laban may mga konektado ni sa lokal. No? Una, kung mga pangayaw ni, ang pamangkot na kay 5 Karen, din sila nagtiner. Pagkado din nila kung pangayaw giman, may mga dalan silang gamit. Kasi una marumduman natin, pilal din ka mga establishmento, mga biktima sang una, bla ka mamartilyo gang, no, dumdum sang una kay 5 Karen, nga ginasulod ang mga jewelry shop, ginapangwasak, ang mga kristal, ginapanguha, ginapanghimos ang mga alahas, no? Di ko mapangayaw ni, ang pamangkot, base kung din sila nag-board, kaya kadamramo isang boarding house sa palibot, sa Ajetimol, sa may ungka, kay 5 Karen mo? Di base kung may mga nakamutik blang, nga naka-board dira, nga tingala, nga nadula na, why nakita no? Amo ni Diyos wali ang ilas nga tiniran. Sang una, may kaso man diri sa may syudad, ang target man nila that time is sa pawn shop man kay 5 Karen. Ang ginuubra sa mga suspect kay ang pawn shop ang ibabaw sa boarding house kay 5 Karen. Ang ining mga suspect dito yung nagboard nga ang idalom ya among pawn shop. Bawo sa rin nila tuya kaguba ang salog lapos dito sa pawn shop kay 5 Karen. Sa subong ako may baluan kay 5 Enrico nga may ara sang concerned citizen nga nagtanyag sang 50,000 pesos nga reward money kay in case bala kung may ara yasang nakakilala sa ini nga mga suspect or especially ang atong nakitaan sa CCTV may mo gid nga mag-communicate or mag-cooperate sa aton nga kapulisan kay 5 Enrico kay ang tinutuyo sini sa tanyag sang concerned citizen sang 50,000 pesos nga reward money para mabuligan ang aton nga kapulisan nga mapadasig pagid ang ilay nga investigation kay 5 Enrico. Ang isa pa nagtukod naman sang special investigation task team or group kay 5 Karen? Yes, ang Special Investigation Team kay 5 Enrico no, according sa kay Colonel Razalan, kung sabihin siya ni ang nagapanguna sa investigation kay 5 Enrico. Ang mambal ko lang sa suspect dapa ilong kay 5 Karen. Amo gani? Kaon mga taas ilong kati safe ka. O galing kay basic kon 30 milyones to, pwede ka nakapataas ang ilong mo, maigo na to kay 5 Karen. Ano kung sila magpa-rhinoplasty Oo, barato mo lang, 300,000 sinsilyo ka 30 milyones to sobra. Amo gani. Pero may interview kay Colonel Razalan. May ari ka din na ko dire subong. Sige lang, balikan ta lang ka. Dire ang akon nga bar kay 5 Enrico. Sige lang. Sending lang. Balikan ta lang ka. Kasi malukit dira sang akon nga ni tawag? Teknaton. Kapulisan. Sige lang, balikan ka lang kay may Mike TC Network News pa man kita. Pabati ang pagbalik na tong kay 5 Karen
Na kag iulayhon ko lang pagbalik mo. Kay subong do imo gid mga dalagkong balita abi. I-check ko man pagbalik mo ang ining natabo sa may banwa sa Kalinog nga nag-away ang asawa kag bana, na kuryente ang asawa kag patay gid kay 5 Karen. Copy kay 5 Enrico. Sige, salamat kay 5 Karen. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Ramil Uy. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kay Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. 11 Mbps. Salamat kay K5 Karen, mga K5 standby kamo ha. Kay iga-check naton ang statement dari ni IPPO Director Colonel Bayani Razaran. Kag galakip man i-check man naton luwat ang report ni K5 Karen ining mag-asawa nga nag-away sa banwa sang Kalinog. Nakuryente ang asawa, pataygin. Ini kay iba balita sa atong pagbalik pagkatapos ang Mighty C Network News. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may para sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX 500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang MyTC naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan ko nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at MyTC, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far.
Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapos na naman tayo sa Oras Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 na tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. Headline. Arraignment ni Sara Diskaya sa Cebu nakatakda na sa Enero ng susunod na taon. Utong-kang kabuganaan mula sa Barbazan Ticket Champion sa Malaya Tea Competition 2025. Labi na Pinay na OFW yung nasawi sa Hong Kong nayatid na sa kanyang tahanan na sa Jones Isabela. Lalaking wanted sa kasong rape arestado sa bayan ng Ayungon na Negros Oriental. Dalawang lalaking nakasasakyan nanuntok umano ng barila sa Aklan. Lalaking binaril na security guard sa Negros Occidental patay, sospek at biktima lasing di umano ayon sa mga pulis. Isa sugatan matapos nasaksak sa gitna ng awayan ng dalawang grupo sa lungsod ng Iloilo. Dalawang rebelding NPA patay sa engkwentro laban sa mga militar sa Las Navas, Northern Samar. At fuel tanker nahulog sa bangin sa bayang Cagayan de Oro, driver dead on the spot. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News 7 sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, itinakda na sa susunod na taon ang arraignment ng kontraktor na si Sara Diskaya, partikular na sa korte sa Cebu. Ayon kay National Bureau of Investigation o NBI spokesman Palmer Malyari, na sa darating na January 30 ng alas 10 ng umaga, isasagawa ang arraignment sa Regional Trial Court Branch 27 sa Lapu-Lapu, Cebu sa mga kasong graft at malversation. Nahaharap sa kaso si Diskaya dahil sa kasong may kinalaman sa 96.5 million pesos na go sa flood control project sa partikular na sa Davao Occidental. Una rito ay naresto si Diskaya nitong December 18 at inilipad sa Cebu pagkatapos ng ilang araw. Bukod kay Diskaya ay kasama nitong pamangkin na si Maria Roma Remando at 8 iba pa na sangkot din sa nasabing anomalya. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, hutong-kang kabuganaan mula sa Barbazan Ticket Champion sa Malaya Tea Competition 2025. Ang kampiyon na balitang yan, hatid sa kay K5 Family Palanog. Matagumpay na nakuha ng hutong-kang kabuganaan mula sa Barbasa Antique ang kampyonato sa Malaya Tea Competition na isinagawa noong Sabado, December 20 bilang parte ng Binirayan Festival 2025. Nakuha naman ang hutong-kang Banigan na mula sa Libertad ang first runner-up. Second runner-up naman ang hutong-kang Itang-Itang Sibalumnon mula sa bayan ng Sibalom. Sa Special Awards, Best in Production Design ang hutong-kang Banigan ng Libertad, Best in Music ang hutong-kang Kabuganaan ng Barbasa, Best in Costume ang hutong-kang Itang-Itang Sibalumnon na mula sa bayan ng Sibalom, Best in Choreography ang hutong-kang Kabuganaan ng Barbasa, at Best in Performance ang hutong-kang Kabuganaan mula rin sa Barbasa. Sa nasabing kompetisyon, nakatanggap ng 500,000 pesos ang kampyonato, 400,000 pesos sa
first runner-up at 300,000 pesos sa second runner-up, habang 200,000 pesos naman para sa mga non-winner bilang consolation prizes. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. C Network News. MyTC Network News. Samantala, labi ng Pinay OFW na nasawi sa Hong Kong na ihatid na sa kanyang tahanan sa Jones, Isabela. Kabuang detalye na balita, hatid ni K5, Mary Lori Duque. Naihatid na sa kanyang tahanan ang labi ng Pinay OFW na nasawi sa sunog sa Hong Kong. Sa isang Facebook Live na kuha ni Lovely Joy Pascual kagabi, makikitang dumating na ang bangkay ni Mary Ann Pascual Esteban sa kanilang bahay sa Barangay Santa Isabel, Jones, Isabela. Sa ngayon ay patuloy na nagluluksa ang buong pamilya sa pagpanaw ni Mary Ann habang nagsisidatingan na ang mga kamag-anak at mga kaibigan ng biktima upang makiramay. Matatanda ang kabilang ang Pinay OFW at ang kanyang 5 taong gulang na alaga sa 128 na nasawi sa malawakang sunog na tumama sa 7 residential towers sa Hong Kong. Antabayanan ang eksklusibong panayam ng 100.1 K5 News FM Santiago sa pamilya ng biktima. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Marilor Duque para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Lalaking wanted sa kasong rape, arestado sa bayan ng Ayungon, Negros Oriental. Balita hatid sa atin ni K5 Shara Homilio. Arestado ang isang lalaking kilala sa pangalang Roger sa pinagsamang operasyon ng Ayungon Municipal Police Station at Balabac Police noong Sabado, Disyembre 20 sa Barangay Poblasyon Ayungon, Negros Oriental. Inaresto ang suspect sa pamagitan ng warrant of arrest para sa kasong panggagahasa na inisyo noong Pebrero 2017 ng Korte sa Puerto Princesa City. Sa ilalim ng pangasiwa ni Police Captain Patrick Paul Candula, matagumpay na nahitawid ang warrant ng hindi nagbigay ng piyansa para sa pansamantalang paglaya ng mga akusado. Kasalukuyan na sa kusidiyan ng pulisya ang suspect para sa tamang disposisyon ng kanyang kaso. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kani sa K5 Shara Humilio para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kalingawan sa Negros, K5 News FM. C Network News. MyTC Network News. Gayun din 2 lalaking nakasasakyan na nutok umano ng baril sa Aklana. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Leonardo Viray. Dumulog sa Kalibo Municipal Police Station ang isang grupo ng kalalakihan matapos umano silang tutukan at paputukan ng baril ng 2 lalaking sakay ng isang sasakyan dakong alas 3 ng madaling araw nitong linggo sa may barangay Andagaw, Kalibo. Sa panayam ng K5 News FM sa isa sa mga nagrereklamo, sinabi nitong nakaupo lamang sila sa gilid ng kalsada nang biglang huminto ang isang kotse at tinutukan sila ng baril ng mga sakay nito. Tinanong pa umano ng mga suspect kung sino ang nambato sa kanilang sasakyan, gayon man itinanggi ng grupo na may kinalaman sila sa insidente. Ayon pa sa complainante, nagpaputok umano ng 4 na beses ang mga suspect bago mabilis na umalis sa lugar. Dahil sa takot at trauma na kanilang naranasan, pursigido ang grupo na magsampa ng reklamo laban sa 2 hindi pa nakikilalang sospek. Samantala, sa pagresponde ng otoridad sa nasabing lugar, na-recover ang isang kalibre 22 na armas at ilang mga bala na pagmamay-ari umano ng isang estudyante na responsable sa panunutok at pagpapaputok ng armas. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng Kalibo PNP. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At lalaki binarila ng security guard sa Negros Occidental, patay, sospek at mga biktima lasing di umano ayon sa mga pulis. Kabon detalye ng balitang yan, hatid ni K5 Sunshine Lacson. Idiniklarang dead on arrival sa Murcia Health Unit ang isang lalaki matapos tamaan ng bala mula sa armas ng isang security guard. Naganap ang insidente sa bayan ng Murcia sa Negros Occidental pasado 7 ng gabi noong araw ng Sabado, Disyembre 20. Kinilalang
suspect bilang si Jelon, 28 anyos, at si Romnick naman ang biktima na nasa edad 29 anyos na pawang mga residente ng Barangay Minuyan sa nabanggit na bayan. Ayon sa mga otoridad, nasa impluwensya umano ng alak ang suspect at ang biktima nang maganap ang insidente. Bago nangyari ang krimen, nagkainitan umano ang magkabilang grupo dahil sa palitan ng masasakit na salita na nasundan ng sunod-sunod na putok ng baril. Tinamaan ng bala si Romnick at tumakas naman ang security guard na si Jelon. Naaresto ang gwardya sa Barangay Mailom sa lungsod ng Bago noong araw ng Linggo, Disyembre 21. Kinumpirma ng mga otoridad na isang kalibre 45 ang ginamit sa krimen. Para sa MyDC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, isa sugatan matapos nasaksak sa gitna ng away ng dalawang grupo sa lungsod ng Iloilo. Balita hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Nananatiling nakakonfine sa ospital si Alias Ja, 21 taong gulang na residente ng Haro, matapos nasaksak sa gitna ng away ng kanyang grupo laban sa grupo ng suspect na si Alias John, 23 taong gulang ng Arevalo, sa labas ng isang bar sa Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City, madaling araw noong Desyembre 21. Sa investigasyon ng kapulisan, lumalabas na bago pa man ang gulo, may nangyari ng hindi pagkakaunawaan sa dalawang grupo na lahat ay nasa legal na edad sa loob ng bar, ngunit napigilan ito ng mga bouncer at gwardya. Nang lumabas na ang mga ito, doon na nagsapakan at doon rin nasaksak sa leeg ang biktima na di umano'y kritikal ang kalagayan sa ospital. Naaresto naman ang mga sospek na nasa kustodiya ngayon ng kapulisan at desidido naman ang pamilya ng biktima na magsampa ng kaso. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Gawin din dalawang rebelding NPA patay sa engkwentro laban sa mga militara sa Las Navas, Northern Samar. Balita hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Nasawi ang dalawang miyembro ng New People's Army matapos ang engkwentro laban sa mga tropa ng gobyerno noong Biyernes sa Barangay Bulao, Las Navas, Northern Samar. Bukod sa pagkamatay ng dalawang rebeldeng terorista, na-recover din ng militar ang 3 M16 rifles sa lugar ng engkwentro. Ayon sa impormasyon, nagsagawa ng operasyon ang mga sundalo ng 20th Infantry Battalion matapos mag-report ang mga residente ng barangay tungkol sa presensya ng mga armadong rebelde na umano'y nagsasagawa ng extortion. Ang mga rebelding miyembro ng Sub-Regional Committee Arctic ng CPP-NPA ang unang nagpaputok laban sa militar, dahilan upang magsimula ang palitan ng putok na humantong sa pagkamatay ng dalawang rebelde. Tiniyak naman ng 20th Infantry Battalion na matatag ang kanilang paninindigan sa pagbibigay ng proteksyon sa mga komunidad para sa pangmatagalang kapayapaan at pagpapaunlad ng kabuhayan. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, fuel tanker nahulog sa bangina sa bayang Cagayan de Oro. Driver dead on the spot. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 K Buscaino. Dead on the spot ang driver ng fuel tanker matapos mahulog sa bangin ng Macahambos Cave, Cagayan de Oro. Kinilala ang nasawi na si Johnny Villanueva, 46 anyos, residente ng Talakag, Bukidnon. Habang hinahanap pa ang pinaniniwalaang kasama nito. Ayon sa isang residente ng Barangay Bayanga na nakakita sa insidente, mabilis ang takbo ng tanker at bigla itong dumiretso sa bangin. Sa bilis ng takbo, tila lumipad ang tanker. Ayon sa Lumia Police Station, pinaniniwala ang nakatulog ang driver, kaya napatiurok at nahulog ang tanker sa bangin na may taas na mahigit 100 talampakan. Mula Talakag, Bukidnon ang sasakyan. Hindi umano sumabog ang tanker dahil nahulog ito sa may sapa. Umabot ng ilang oras bago makuha ang halos durog na katawan ng biktima dahil sa lakas ng pagkatipit
ng nawasak na portion ng Isuzu fuel tanker. Ako si K5K Buscaino para sa kapinabalita serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM. Network News. YTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Nilagdaan na ni US President Donald Trump ang isang executive order na nagtatakda ng layunin ng Estados Unidos na muling makapagdala ng mga astronaut sa buwan bago matapos ang 2028. Sa pamagat na Ensuring American Space Superiority, pinagtiban ang kautusan ng programa ng NASA na Artemis na layong magtatag ng mga unang bahagi ng permanenteng lunar outpost sa pagsapit ng taong 2030. Napag-alaman na ang target na 2028 moon landing ay bahagi ng kompetisyon ng US laban sa China na may layuning magpadala ng unang crewed mission sa buwan sa taong 2030. YTC Network News. YTC Network News. At mga K5, sumayin nyo ang kabuuan ng Martis Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Rojas, antabayan na ng pagbabalik ni K5 Darren Salome Johansson sa programa 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. You're listening to 88.7 K5 News FM. K5 News FM of the Filipino. Wow, may puso. Pabalik mga K5 sa ato siya pagpangalagad diri sa Lunes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Mayong togig kay Ma'am Nini Ishan Presya, kay Hyacinth Jade Simple. Na nagamonitor sa Roses Bake Shop sa may banwasang Maasin. Kag kay Ma'am Maricel Baloro Kasiple sa may barangay Balabaguaro. Kay Sir Kim Heroso Panes sa may syudad sang Pasig. Alas 12:17 kakaron sa mga nagapangunang balita nasyonal nga gidulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Hindi lang mga senador kag kongresista ang promotor sa mga flood control project, kundi maging mga opisyal sa Executive Department kalakip ang mga secretary kag undersecretary nga hindi taga Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Sunod kay Batangas Representative Leandro Ligarda Leveste. Ini ang base sa mga dokumento nga ginhatag ni Anay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral sadtong Setyembre 4. Ginambalan ni DPWH Secretary Vince Dizon si Cabral nga tagan si Leveste sang kopya sa mga dokumento. Sunod kay Leveste, ginpakita niya ang file sa Independent Commission for Infrastructure sa tong Nobyembre 18 kag 19 kag sa Office of the Ombudsman sa tong Nobyembre 26 para makabulig sa napatigayon nga imbestigasyon sini. Ginsiling ni Leveste nga Mayo pa lang nagingyo na siya sang datos angot sa budget allocation para sa mga proyekto sang tagsa ka distrito. Ginataga naman ni Leveste sang kredito si Dizon bangod sa pagduso sini sang transparency, gani nakakuha siya sang file ni Cabral. Suno kay Leveste, agod nga hindi makompromiso ang trabaho sini sa Kongreso, gintugyan niya sa DPWH ang pagpagawa sa mga dokumento sa publiko. Kasunod sa tabo, ginhamba ni Leveste nga ang iya ginapanumdom subong ang kaluwasan sa matinawo sang DPWH nga mayara sang kopya sa mga dokumento nga uyat sini kag ginapamilit nga kinahanglan mahalungan ang mga file. Sa piyak nga bahin padayon ang imbestigasyon sang PNP Forensic Group sa lugar kung saan nakitaan ang bangkay ni Anay DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral sa Cannon Road, Tuba, Benguet. Madumduman yung permar kahapon sa Department of the Interior and Local Government o kung DILG ang pagkilala sa biktima.
Suno sa otoridad, blunt force trauma ang rason sa pagkapatay apang padayon sa gihapon nga ginapasigurado nga wala sang foul play o kung ibang rason. Ilabi na gid nga anay opisyal na dalahig sa pila ka issue sang mga maanomalya nga flood control project. Sa duga pagdaton nga balita nga gidulong sa inyo sang Billionaire News Channel, nagpaandam si anay Senador Antonio Trillanes IV nga magapasaka siya sang ethics case kontra kay Senador Ronald Bato de la Rosa kung sa diin inisagyapon ini mag-opisina sa Senado. Sa interview sa programa Agenda Weekend sang Billionaire News Channel, ginsilin Trillanes si magpasaka siya sang ethics case para mapalin si De La Rosa bilang senador. Sunok kay Trillanes kung hindi sa gyapon magpakita si De La Rosa sa regular session sa Senado sa Hunyo kag Hulyo, magapile na siya sang ethics case para ma-expel ang senador. Dugang pa sini sa katungdanan ni De La Rosa nga mag-opisina kag kung hindi sila matuman makabig nga dereliction of duty. Madumduman nga wala na magsulod sa sesyon sa Senado si De La Rosa sa Nobyembre matapos ang balon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga may warrant of arrest na sa International Criminal Court kontra sa senador. Lunsay akusado si De La Rosa sa crimes against humanity nga ginpasaka kontra kay anay Presidente Rodrigo Duterte sa ICC angot sa ginlunsar sa nga gyera kontra illegal nga droga nga nagresulta sa extrajudicial killing. Kagamo yan to mga ka-K5 ang mga dalagko mga balita nga gindulong sa inyo sa Billionaire News Channel. Alas 12:21 na sa Udo. Balikan natin ang report ni Kaki5 Karen Badilla. Ang statement ni Police Colonel Bayani Rasalan. Angot ini mga Kaki5 sa saning mga suspect kag latest investigation sa saning pagsulod sa saning GT Mall sa may barangay Ungka sa may Banwasang Pavia. 11 Mbps. May yara na sang isa ka concerned citizen ang nagtanyag sang 50,000 pesos nga reward kung sino ang magatudlo sa saning mga suspect. May yara na sang litrato sang suspect sa tatlo saning nagalagaw subong sa social media. Basi kung may mga ideya ka mo. Okay, kung bisan magmaskara ka pa manabon pa sa itsura. Kung very familiar sa inyong tawo, ma-identify mo gid nga siya gid. 11 Mbps. Alas 12:22 sa ato nga pagpangalagad. Malabutan na karon sa ato nga programa. Iga-check na ito report yung K5 Kim Kaluyo. Kaysa ang ligad, may naginamo naman to sa cubic. So, may nabunan naman yung pamatanon. Pero klaro, hindi naman mga minor di edad. Ginabunan naman. Nagilinaway naman. Wala mo naman makabataan, subong. Mainit, kinang dugo. Di subong nagilapit kita sa pagsaulog sa Dinagyang Festival. Damo naman malagaw-lagaw ka mag-inom-inom. Hindi kong kaisama burubarkada, grupo-grupo. May kong kaisabi, nag-iisog kung may mga upod mo. Pero kung mga isama lang, Sos Mario Joseph daw pamasaga ko hindi magtingog. Amon iban ka pangisog kung may grupo. Nakasanbay na si K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Enrico, kaina, report na po nga ang ginpahayag ni Colonel Bayani Razalan nga wala nila ginadula ang anggulo nga inside job. Dayon ang mga miyembro sang termite gang kalabanan sa ila K5 Enrico ang halos mga anay ang nagatrabaho bilang minero K5 Enrico pero subong ang padayon ni ang investigation sang aton yang kapulisan sa pagpangunamaan sang Special Investigation Team. Pamatian naton K5 Enrico ang pahayag ni Colonel Bayan o Director.
Okay. Now, ang pahayag ni Police Colonel Bayani Rasalan. Isa po yun sa tinitignan natin kasi nagbase tayo sa modus operandi, no? May na-recover tayong mga gamit na usually nakukuha ito sa mga previously incidents rated by the termite gang. But may mga iba pa tayong tinitignan na anggulo na possibility na yun ay sila rin yung gumawa ng robbery inside the GT Mall. Hindi natin tinatanggal yung possibility na mga ganyan. At itong sa base sa experience ko sa serbisyo, no, ng ganong insidente, kung minsan umaabot pa to ng 1 buwan. Lahat naman titignan natin yan na may anggulo ng pwedeng may inside job kasi bakit alam yung kung location, saan sila dadaan. So kasama yan, no, sa ating investigation. Yun, itong kasing mga termite yan, no. Sanay ito sa kuan kasi ang dating trabaho ng ito mga nagmimina eh. So sanay talaga siya sa ilalim ng lupa. So parte ng mga surveillance nila. K5 Enrico. Okay. So, maning pagpayag ni Police Colonel Rasalan nga mga miyembro gisang termite gang kaki-5 baka rin. Kag mga former mga minero o kung naga-engage sa pagmina bla. Siguro gambal aning mga nagamina nga daw grabe ko tanay ito disang duta daw ay man disang bulawan. Sa mga target na nakapunshop ara na humana. K5 ka? Namuga ni K5 Enrico, nag-change career sila. Kaya mga budlay pataton di ka kot nga ari o gamay kot-koton ta pagkatapos na ara ng resulta. Kung sa mga kwanbla matanom ka pa kag magarab, ara dumalang nga makaon ka na lang. Why ka pa budlay K5 Karen? Amo gani, tika kulba mo na lang galing ang imo o galing kay daw kadamo naman eh. Madumduman naton ang natabo sa supermarket sa may tabok suba. May na-filean ganito kaso ang police station 1 ti subungay to gapon dakpan kay 5 Karen. Bla? Oo, yes, correct K5 Enrico. May mga picture pa to ganing iban mo. Taga-kompleto ang ngalan sa maging filean sang kaso. Pero asa subong, why gapon sa madakpan? Ano ba si kung gasulit-sulit ni sila kag mambal nga do ka namit sa Iloilo kay duay gapang dakop. K5 ka? Di mo man nasubong no ang ginatinguan man no sa aton nga kapulisan especially sang IPPO nga masulbar ang iniya nga kaso kay 5 Enrico sa pagpangransak dito sa may GT Town Center kay 5 Enrico especially ngati ang ini nga daan nga jewelry shop ginapanagyahan man sa mga pamilya politika dira sa may Pavia kay 5 Enrico. Amo gani kag sino nagatag isang 50,000 ay sa nagatag kung sinong anong background sa negosyante ni nga concerned citizen naging ka-K5 ka? Wala negative kay 5 Enrico no why nagatag sang full details gyud ang kapulisan ta regarding ni sa background sang concerned citizen kay 5 Enrico. Sige. Hulaton ta lang ko may ma-filean sang kaso pero base kon magin-filean sang kaso sa una sang ICP o base mo man ng filean sang kaso sang IPPO? Oo, di balantayan ina kay 5 Enrico ang ang resulta sa ilang investigation. Ano ning report sa ilo kita sa report mo alin sa Banwa sang Kalinog. Kami mag-asawahay, nga nag-away, pero nakuryente ang asawa anong tabo ni K5 ka? Ginathag diri sa aton ni Police Major Miles Jeron K5 Enrico ang hepe sa Kalinog Municipal Police Station kasi wala sang foul play nga natabo ni sa kamatayon sang isa ka Iloy K5 Enrico no matapos ini siya nga nakuryente kaya according diri sa investigation sa Kalinog Police Station suno sa kay Major Jeron nga alas 8 ni sang gabi kay 5 Enrico sang December 20 nag-aaway ni ang mag-asawa hindi siya sila nga super away gid kay 5 Enrico ay sayang baanay lang. Oo. Ba sayang asawa may mga ginapangkuti nga mga kagamitan samtang nagkakaptanay sila sang iya nga bana hasta nga nakandugan niya ang open wire kay 5 Enrico nga ara sa sulod sang ila nga balay kasi mo to na kuryente.
Oo, na kuryente ini dayon kay 5 Enrico tigin dala pa ni sa ospital ang victim ug galing tigin bawian gid sang kabuhi according niya sa kay Major Giaron kag upod ba nila ang mga kabataan sang time nito sang natabo ni ang insidente. Mayara kita dila sa Why sila kakwanaw? Why sila na maka-notice nga may open wide solution balay na K5 ka? Wala kay 5 Enrico no amo na nga nakaktan sang Iloy ang ining kuryente sus. kay wala siya idea nga open wire ato gali kay 5 Enrico. Ay kung kaysa sa pag-away-away mo bla, why kabalo kung nung ginauyatan mo K5 Karen, kung saan nang mahaboy mo bla or anong mga uyat-uyatan mo, why ka na sa imo sa nga pang ino-ino bla K5 ka? Kaya mo to ang sunod sa kay Major Giaron nga samtang nag-away ni sila or nag-sabtanay, may mga ginapang ano lang siya do kumagabla sige sabat pero nagakuti-kuti na lang kay 5 Enrico Ay sus. Kasi ang na-timingan gid niya ang nauyatan niya. Kuryente? Open wire gali iya. Oo. Pila ning edad siyang Iloy? Kung hindi kita magsala kay 5 Enrico, ang ining Iloy, naga-edad ini siya sang danay ka. Dito nga ako nga. Maramaan mo da? Ano, ang 48 anyos. May kabataan? Yes, mayara. Pero Ay, sus. hindi na matulid sa aton ng pulis kung pila ini kabilog, kag kung pila ang mga edad kay 5 Enrico. Okay naman siguro. Kasi why man sang foul play, why man sang pasakaan sang kaso, disgrasya abi. So ang leksyon dira, kung mag-away ka mo sang imo asawa or bana, dapat hindi ka mga uyat-uyat kay 5 Karen kundi inda. Oo. Ano ka lang budlay. di ka lang. O ay kung kay sabi, siyempre do ay ka nabis paminsaron, init ulo mo kung kaysa mag-away kung ano da mauyatan mo. Na kung kaysa ganito, maalsa mo pa ang rep na ihaboy mo do, ihaboy mo pa mo. O, saka init-init mo bla, siguro tiway naman ti siya nga sige kung ano uyat-uyat to, ginakiga niyang banay kung anong ginahambal nauyatan nyo tong open wire, pero delikado kung may mga amo sa balay nyo kay 5 Karen. Kaya mo ni sa subo nga, ang wala sa sang foul play, sunod sa kay Major Giaron kay 5 Enrico. Sige, salamat kay 5 ka. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix, mga ka-K5 healthy coffee ini, nga naghatagya sa maayong nga benepisyo sa atong nga lawas, bungod sa natural and organic ingredients, kangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla, para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. 11 Mbps. Salamat kay K5 Karen Badilla. We hope nga ma-identify ning mga suspect, pero base lang filean sa IPPO, amo ning pang filean la sang ICPO sa Ligad la. Nagsulod din sa baybayin sang Iloilo Supermarket sa Ligad. Kaya mga miyembro sang termite o kung lain naman nga grupo. O kung lain naman nagsulod mga ka-K5. Kaya mo ni halong si bang establishmento kay kung kaysa ginapalipas nila mga binulan, sinimana, tinuig, kag liwat naman ang mag-strike. Ang sa establishmento naton na may mga preventive measures kamo nga pagimuon para nga hindi masudlan yung nga mall. Kag kung masudlan gid man madakpan nibla may mga alarm. Pabaskugon ta kato sa mga security measures dira sa tagsa naton ka mga malls, mga kipay. Pagbalik ta, malugo kita. May bago naman kita nga magadaog para sa K5 dakop ka, ilugo mo promo. Kag-check na to report yung K5 Kim Kaluyo. Kay nagligad to may rinambol man tabo sa Cubics daw. Sa nagligad sa may plaza man sang haro. Hay, mga kabataan kayo mapamatanon gid. Away gid nagapaminsar. Nga mabudlay kung makakaso ikaw na. Ambot ako kumusta ang biktima. Kaya ang igot sang biktima sa liog mo. Muna tama ka budlay. Nga maglinagaw kitang kaysa. Yung mga sugata mong pamatanon may magrupo. Ay basi kong tripingan ka lang kag bunon. 11 Mbps. Ini sa ato siya pagbalik pagkatapos ang pinaka-importante nga mga pahibalo ang report ng K5 Karen Badilla. Kaya dulong sa isang Power Trio, Klinika DTX 500, Mighty C, kag D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! My family history ba na kamuusong tayabirin?
Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipi-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, muntiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas apti pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Pabalik pa K5 sa ato sa pagpangalagad diri sa Lunes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Nakatimo-timo ng tanan. Nakapanyagan anong sudaan tanan. Alas 12:42 sa ato sa pagpangalagad. Ang ining oras sa dulong sa isang klinika, Ditex Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka pa ha. Healthy nga kape. Sa San Martino, nag-check na ton si Kaki 5 AJ Cordova.
may nadakpa naman Atensyon sa ato sa mga K5. Kung nagalanog inyo sa nga radyo, nagamonitor di sa K5 News FM Iloilo, automatic, dakop ka mo pero hindi ka mo pagpusasan. Dakop ka mo sa isa sa likabak sang Klinika Ditex Copimix. May nadakpa naman, si K5 AG Cordoba sa din nga lugar aton Hibaloon. Mga ka-K5, ari kita diri subong sa distrito naman sang Lapos, no, kung sa diin diri ni sa tubang sang Halandon ni Memorial Elementary School. May isa diri ka vulcanizing shop ang aton nga nagyan nga nagapamati. Imo na Bluetooth speaker, madam. Oo. So Bluetooth speaker keda may TC Network News ang naga-tukar gid. Ma'am, anong barangay na di? Barangay Libertad Lapos, no? Magluwas mo sini oras, ano nyo pagid oras masami ginapandar ang inyo Bluetooth speaker? Tunggab kunagaya. Oras magukit. Pero usually kada mo gini oras kamo yung pamate? Oo. Ibatean nyo na dirang ako madakpan kamo mayara kamo premyo nga pagabatonon? Oo. Okay. So nagalao mo ka man? Ito mga sama ko Naga-expect? Oo. So kaya naga-expect ikaw? Okay ka, may kape ka sa K5 News FM Iloilo. Ano mambal mo sa K5 kay Dr. Ramil Uy, kay ikaw nakabaton diri sang kampiyon nga kape? Salamat. Sa K5. Sa mga produkto ni Dr. Ramil Uy para sa D3 Bio, DTX 500, may TC, DTX Copimix, ano nagamit mo? D3 Bio, dugay ka na nagagamit D3 Bio. So kay nagagamit ka D3 Bio, dakpan kong imong radyo nga Bluetooth speaker nagaandar, may duwa ka coupon. Ang coupon, may chance ka magdaog sang cash kag appliances kay kada semana ginadraw na siya namon. Taga-anta ikaw duwa ka coupon. Ano pangalan mo gani, ma'am? Jennifer Pilayo. Ha? Jennifer Pilayo. Jennifer Pilayo, pila ka na? Oh, sige. Ma'am, congratulations kag thank you gid sa padayon nga pag-suporta o pagtutok sa K5 News FM Iloilo, ilabi na sa paggamit sang D3 Bio nga produkto de kalidad ni Dr. Ramil Uy. Congrats ma'am, kag God bless. Nabatian ang isa naton ka winner. Naga-monitor ka pamatan sa K5 News FM Iloilo. Nagdaog sang isa ka box sang Klinika Ditex Copimix. Kag may chance makapasakop sa K5 dakop ka ilugo mo promo. Kaya sa matinoon, malugo naman kita mga ka-K5. Ilugo mo! Magabot kita sa aton sa nga winner, no? Gabuto naton ang aton sa nga mga naga-monitor sa aton sa nga istasyon, no? May chance magdaog ni sang cash prize kag mga appliances mga ka-K5. Ari sa sulod sa nga box, gabuto naton may mga number ni no kag aton nga pagatawgan no ka-K5 Paul kwanda preparar. Ari aton sa nga nagabutan ang number 0928 54 06 439 0928 54 06 439 no ang aton sa nga winner mga ka-K5 no tawgan naton no para nga makadaog sa cash kag subuman appliances. Makadto kita sa ila sa nga lugar dito para dito kita malugo mga ka-K5. No naga-ring no ang telepono. Dapat masabat yan Mayong udto. Sino ba sa piyak nga linya? Sino sa piyak nga linya? Sino sa man? Oo. Sino sa piyak nga linya? Sino kay sir? Ano man? Ha? Dalang? Ang number ko nung? Sino ni si Mario ne? Oo. Ay, hindi kidrong number kay imo gid di number ang nabutang diri May na fill upan ikaw nga coupon? Ano? May na fill upan o kon na lista ikaw nga coupon? May gin fill upan ka nga papel? Para sa naman? May na fill upan ikaw? Why? Why? Tika rin ngalan mo. Why siya may na fill upan pero rin ngalan niya ho?
Ikaw si Mario Aristosa Jr. Oo, anong tali, sir? Oo, kay ikaw ang nagabutan diri sa K5, dakop ka ilugo mo promo. Ka K5, GY sa kabalo may gi-fill up pa, no? May nakapalapit sa imo nga daw nag-fill up sang form? Oo, sir, no pa to eh. Dugay na? O, tikay, subong na, gabutan ka na? O, taga-diin ka mo? Taga Desamparado, sir. Desamparado, so, pero ang address mo di is L98 Street, no? Oo, L98, oo. Oo. Nagsaylo kami sa market, di mo? Mm. Sa market natin na, nagsaylo kami sa Guat, di ba sa L98? Oo, nadakpan ka ni Kakika 5 AJ ga pamate? Oo, ano ko na mo, may radyo ko na. O, ano na pamatian mo? K5. Mo na yan. K5, tutungod na, congratulations, good, no? Mario Aristosa Jr., matawag kami liwat sa imo kung saan kami makadto sa inyo sa nga lugar para makalugo ikaw, madaog ikaw cash. Kag-appliances, kabalo ka man ha? Oo. Sige, anong mahambal mo? Thank you, good. Oo, bao swerte mo gid subong ba do? Way ka pa do marong number ka pa ha? Hindi mo gusto magdaaw-gaaw? Gusto mo ni? Way ka nagurog ka mo dito, way ganda radyo mo ha? Ganda radyo mo kung patay. Ha? Ay ko nila sa piyak ko na batiga mo. Sa piyak nga bodega. Sige, congratulations kid Sir Mario Aristosa Jr. sa L98 Street sa may Haro. Makontak na si mo si K5AJ kung saan kami makadto. Salamat kid, congratulations. Thank you. Okay, sige. Now, nabatan na ato sa winner para sa K5 dakop ka. Ilogo mo promo mga ka-K5. 11 Mbps. Alas 12:49 sa ato nga pagpangalagad. Mayong udto diri sa Pilipinas kay Sir Danny Jumindis agpalo kag dira sa New York, USA. Kay Ma'am Bing Space Gia, gapanyaga na si Ma'am Bing. Ako matapos pa ni. Kag kay Ma'am Nini siyempre siya, kay Ma'am Maricel Balor Kasiple dira sa may barangay Balabago, Haro, mga ka-K5. 11 Mbps. Ingagawa ng report yung K5 Kim kaysa nagligad ba kadamo naman sa may involvado sa Rambol. No, dira naman sa may area sang ICC bla sa may area sang diversion. No, may nabunan naman pamatanon kaysa nagligad sa Aeroplaza to ya may nagrinambol to. 11 Mbps. Amo ni nga subong panyempo ba ipaiwan nyo na yung mga kainit sang ulo nyo, mga balatsago nyo, kay gabay-gamay lang ko sa tinulukay, rinambulanay. Amo na kung kaisa, kuhaan ko no, tungod lagi sa panulok. Ngano ng panulok na gadulot ginahaw? Ganagan lang balatsagon ta. Kaya kung sa base ma-misinterpretar ang panulok. Amo na kung kaysa mga pamatanon mainit gid sang dugo. No, grupo-grupo bla. Amo kung kaysa ba dapat ko maggrupo kita pilion ta mga grupo tang mamayag. Hindi nga grupo taya ang luyag siniya mga himo ka katuntuhan. No, himo ka rinambol. Isang una ng mga pamatanon ka do si tunto ka man. Ilabi ko may mga grupo-grupo ka. Isog-isog ka man. Pero kung mga gisanon ka man dahay, dumumoy ka man sa kilid-kilid. Isa bagilikanan, monitor yung news sa nga kabataan, angot sa ila sa nga ginakantuan. Aras ka kay 5 game ka, Sir Paul. Sa kanya ba sa isa kanya sa cellphone niya? Matawgan si kay 5 Kim. Kay gipasiguro man sa ato nga polis. Nga dugay naman kuno isang rambol Kaga importante lakpan lang suspect. May mga polis kita sa aerial bagid nga subong asa ni sa Disyembre sini holiday. Kag sa bulan sa Enero dinagyang festival man kita. Damo naman naglalagaw syudad ta. Mga pamatanon ni kung kisamo ning mga ibolbados rambol. Para sa Kampiyon Report of Project K5 Kim Kaluyo. K5 News FM. Kampiyon Report. Siguro kay 5 rigs ang Iloilo City Police Station 10 no nga nagapabilin nga safe ang mga ang distrito sa Mandurriao in particular sa palibot no kag within man sa premises ang mga balay ilim na no kon mga bars
sa may area sa Mandurriao. Ini sa pihak sang nagluntad nga stomping incident kasunod no sang pagginagamo sang duha ka grupo sa mga pamatan-on, and gin-clarify ni Police Captain Val Camprel, ang officer in charge sa ICPS 10, nga lunsay mga legal na ang pang-edaron sa mga involved. So, hindi minor de edad? Yes, kakay 5. Kay una kaming reported, minor de edad mo, no? Ang sasagwa sang cubic sa K5 sa area sa Mandurriao, tama na no, ang unang reported in post sa social media sang probably family member ka K5 Enrico nga minors, no. So gin-clarify sang aton sila nga kapulisan ngalon sa legal age na kagkalabanan ni sa ila mga over 20s na ang pangidarot ka K5 Enrico. Te ano ni may mga grupo-grupo ni sila nung ginampisan usually sang kinagamo tulukay kag tungod nga ang espiritu sa makalubog nga ilim noon, amo nang kuan sila nagpangibabaw kay 5 Kim. Bali sa sulod pa lang sang bar kay 5 break, may hindi na pag-intindihanay ang ining duha ka mga grupo. Actually, nagtawag na nag-init tayo man kung tani igualin kay since no nga may mga gwardya kag may mga bouncer man ang nasambitan nga bar na tawag na no na nakapatunga sila kag wala sila to yan nagbayluhanay sa mga inumol kag nagrinambol sa sulod mismo sang bar. O galing nakibot lang ni ang mga gwardya man kag bouncers as well man ang pila ka mga kapulisan kay 5 Enrico nga pagwa man sang sinay mga kalalakihan no pagduwa ka grupo didto na sila nagpatop-anay sa mga inumol sa gwa. O galing tawag na no ang isa gali ni sa mga nagrenambol kay 5 break ang ining si alias John nga 23 years old nga taga distrito sang Arevalo. May bitbit siya galia nga kutsilyo nga amo ning gingamit ya sa pagbuno sa sining biktima nga 21 years old ni si alias Ja nga taga distrito man sang Haro kay 5 Enrico. Why sa inspection kung magsulod ka sa baraw nga may dalang kutsilyo kon ginbilin la sa gwa lagi ka kay 5 Kim? Actually, kay 5 Enrico, based man rin sa kapulisan naton, tima stricto man dira ang aton sining tawag na no nga bouncers kag mga gwardya sa silang mga balay ilitnan. So may possibility nga basibla may ginbilinan siya kay 5 Enrico, grabe tago ya sa sining patalom kay 5 Enrico. Kay usually kita man mismo no makitaan man naton kung magsulod ra sa pila ka mga bars, usually ginarikisa na ginapangitaan pa na gani kay 5 Enrico sa mga IDs kay no bawal mga minor de edad nga makasulod sa mga bar sa distrito sang Mandurriao kag sa kabilugan mo niya nga syudad sa Iloilo kay 5 Enrico. So may possibility ba sila may ginbilinan siya kay 5 break or natago yagid sang maayo nga wala makitaan kay 5 Enrico. Kag dito na nabunan niya sa liog. Ati mabalan man nato liog damo sa mga tawag na no mga sensitive nga mga ugat, madugo parte man sang lawas kay 5 Enrico. Pero kumusta subong biktima? Actually, based sa kapulisan naton, gahulat pa sila sang latest medical bulletin. Pero sa information man naton from friends kay 5 Enrico, nagapadayon siya nga naka-confine sa ospital. Kagagabi ito no, yara siya sa critical condition kay 5 Enrico. Ang suspect yan nadakpa na? Yes, no. Isama lang? Ang mga suspect kay 5 Enrico, sa part sang grupo sang suspect o kung grupo sang nangamot kay 5 Enrico, mga ara sa around 5 to 6 ka tawo o kung anong ka mga lalaki kag based diri sa kapulisan naton yara na sa 4 to 5 ka mga suspects ang yara na sa karon sa custody nila kag natalana ga pasakaan sang kaso kay 5 Enrico. Sige. Salamat kay 5 Kim. Report direkta diri sa patrol upod si K5 Jason Talaro na naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News sa 11 Mbps. Salamat kay K5 Kim Kaluyo. Pati ko nining mga pamatan-on ni eskwela pa makabuno ka kung ikaw dang nabunan. Pareho lang gid nga may mga salabton kag huol sa inyo sa nga pag eskwela. Daw sa nga bakasyon dapat mag oro enjoy. Oro enjoy timo sa sulod sang presuan, oro enjoy timo sulod sang ospital. Ang iba sa karon nga madalag ko kag pila ka mga development no sang mga balita. Mabati ako sa pagpalagad sa El Castigador. Nag-swap lang kami ni Kaki5 Jan Sapio. Kaya karon sa programa El Castigador makaupo niyo si Kaki5 Jan Sapio. Wala tiyempo sa ating pagpalagad sa Lunes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Ang ato siya pagpalagay, gadulong sa iyo sang Power Trio.
Klinika Ditex 500 kag subuman Mighty C kag subuman D3 Bio. Ini tanan medikalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang Klinika di Alternatibum Disinan Wellness Center. Kag happy birthday gid sa Vice President for Sales and Promotion kay Ma'am Cha Piralino, no? Happy birthday gid. Now sang Klinika di Alternatibum Disinan Wellness Center nagasaulog subong sang iya sa ring nga kaadlawan. Sa ngalaglamang sa malig nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amon sa ring nga President kag CEO Doc Ramil Itang Uy. Sa amon sa ring nga Area Manager ka K5 Ray Espia Umalay. Ako na inyo lagad ang inyo ka K5 Enrico Tupas Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News.